Kuya Bibo, isa ka maayong adlaw sa imo kag sa imo mga taga-subaybay. Una sa tanan, salamat kay nakaprograma kamo sini kag nakakita man ako sa nga pwede ko mapautwasan sa ngakon kasubo nga ginabatyag sa subo. Hindi man more of an advice ang akon ginapangita, kuya. Pero gusto ko lang man makabati sang imo opinyon sa akon kalisod subong. Kagang gusto ko lang magpautwas. Magpautwas ang kalain sang buot kag kasubo, mga hinanakit nga akon nga nabatyaghan subong. Awga ako kay Hazel sang Uton. Kag isa man ako sa taga-subaybay nimo sang Heart Story. Pila ka bulan naman nakon ini nga ginadaladala kay hindi ko gid mabaton ang natabo. Sobra kasakit, kuya. Kag tama ka unfair sang kapalaran sa amon sang boyfriend ko nga si Tupe. Trahedya nga hindi basta-basta kay lifetime na nga pagadalon nakon ini. Ang wala ko ginapaabot nga hitabo sa akon kabuhi nga magadulot sang tuman nga kasakit kag hindi na ako makahibalo kung paano pa makapadayon sa akon kabuhi. Initanan ang ginaagyan ko sa subong, Kuya Bibo. Ginkuha na siya sang makaako, kuya. Si Tupe. Sa wala ginapaabot nga panahon. Ka-unfair lang ya, kuya, kay kadamo pa kami sa mga handom kag plano nga duha ni Tupe. Matukod pa kami sang pamilya. Upod pa kami nga magtigulang nga nagapalanggaanay. Kagkadamo kami sa mga handom sa kabuhi. Pero wala na. Wala na ini sang kamatuuran pa. Nga siya pa, kuya. Siya nga maayo nga tawo. Amo ina ang pamangkot ko sa Ginoo, kuya. Nga aging kuha niya na ang tawo nga ginapalangga ako kag importante sa akon. Nagahilibion ako, kuya, sa matuod lang samtang ginasulat ko ini. Tungod sa sobra nga kasakit nga madula siya sa akon. Kung pagtilaw ini, nga sobra-sobra gid nga lahog sang kapalaran ang ginhatag sa akon. Sariwa pa, kuya, ang mga happy moments nga nagabalik-balik sa akon pensar sa amo ni Tupe. Kag masakit batunon, kuya, nga wala na siya. Grabe no, kuya? Ka-unfair gid ya. Tuman ka-unfair. Kay man nga ang mga maayo pa nga mga tawo ang ginakuha sa aton. Ano ang sala namon nga sa amon ini natabo? Pasensya ka na, kuya, kung amo ini kabugat sang ginapautwas ko sa imo sa subong. Pero kuya, nakahibalo ako nga kinahanglan ko ini tubangon. Ang tanan nga pasakit nga ini nga ginhatag sa akon. Apang ang pamangkot ko, paano? Kag diin ako maumpisa. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa kasugpon sa Heart Story ni Hazel. Kuya Bibo, si Tupe ang lalaki nga wala ka sang ireklamo na kag pangitaon pa. Mabuot, wala sang bisyo, kag responsable nga anak sa iya mga ginikanan, kag sa mga utod, kag boyfriend sa akon. Nagumpisa nga amon relasyon, kuya, sang college kami. Kay schoolmate kami sa isa ka computer school. Mahambal ko siguro nga soulmates kami ni Tupe.
Kay may sparks dayon sa una namon nga pagkitaay pa lang kag pagkilalahay. Barkada siya sadto sang akon classmate. Gani sa tambayan namon nga magbarkada kami una nagkilalahay. Kag siguro pareho kami sang nabatyagan una pa lang. Kay daw halos dungan kami nga nagpangayo sang way sa amon common friend nga magka-communication. Kag umpisa sadto, nagdalom ang amon nga friendship kag nagpangaluyag na siya sa akon. In short, nangin kami. Kag pagka-graduate sa college, nag-apply kami sa isa lang ka ulubrahan. Kag nabaton man kami. So mahambal ko nga hindi kami mabulag sadto nga time ni Tope. Kag eventually, nag-transfer siya sa isa ka BPO company. Samtang ako naman, ang nagtrabaho sa isa ka lending company hasta sa subong kuya. Pero hindi ko na pag-ihambal pa kung sa diin. Kuya, tama ka sweet nga klase sang boyfriend si Tope. Kag wala na siya may ginapalampas nga special occasions. Gabilib ko na sa iya kay tanda niya ang tanan nga mga importante nga adlaw sa amon duha. Pati pagani sa amon mga closest family members. Hindi pareho sa akon nga kadasig ko ya malipat. Sometimes gani gakalipat pa ko sang amon anniversary. Mga simple nga butang pero unusual sa mga kalalakihan. Gani mahambal ko nga suwerte gid ako katama kay Tope, Kuya Bibo. Kadamo kami handom nga magpundar pa kami sang balay kag magsupot-supot para makapakasal kami. Kay sure naman kami sa isa kag isa, kuya. Wala man kami nag-abot sa live-in pero daw halos permi man ako sa ila nagatulog kag siya man sa amon. Tungod baton kag suportado naman kami isang amon tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kuya Bibo, kung balikan ko ang amon nga mga happy moments, kay ti, wala man kami nag-aaway gid nga sa mga dagko nga issues. Amo lang na mga sunggod-sunggod kong kisa pero sa mga petty things lang. Amo na nga tuman kasakit gidya batunon. Kay mahambal ko daw ka almost perfect gid siya. Nga klase boyfriend, nga klase tawo, klase utod, kag anak sa iya mga ginikanan. Amo man na nga grabe ang hinanakit ko, Kuya Bibo. Nga siya pa ang kuhaon nga wala sa oras. Nag-abot man sa time nga daw ginabasol ko ang Diyos, Kuya Bibo. Pero syempre, baton ko man nga siya lang man ang may rason sinitanan. Apang hindi ko gid malikawan manumdom nga unfair siya sa akon. Sa amon ni Tope tungod sa natabo. Kuya Bibo, kung pagtilaw ini, nga aamugid ini kasakit. Kahalos daw gusto ko naman nga madula na lang. Kay feeling ko kisa, ano pa ang purpose ko kay gingkuha naman ang tao nga palangga ko. Nga importante sa akon katama. Nga mahambal ko, kabuhi ko. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa kasugpon sang Heart Story ni Hazel. Kuya Bibo, March 4 sini nga 2021. Ang adlaw nga ginkuha siya. Nadiskrasya siya samtang nagamotor. Kag wala gid siya nakaluwas, Kuya Bibo. Daw halos malipong ako sadto nga oras sang nakabaton ako sang tawag sa magulang niya. Nga wala na kuno si Tope. Nga kuno, nadisgrasya siya kag wala gid makasurvive.
Sus, Kuya Bibo. Daw mapunaw ako sang nabatian ko gulpiyada ang balita. Kagwaay ako dayon kahibi, kuya. Hasta nga nalipong na lang ako kagintalabangan. Kagsang nahimasmasan ako. Hindi ko na mabag-o pa ang kamatuoran nga wala na siya. Grabe ang panangis ko sadto nga time, Kuya Bibo. Sobra nga kasakit ang akon nga nabatyagan nga daw anytime naman malipong ako sa tuman nga kasubo. Kuya, hindi ko mabaton ang natabo kay Tupe. Depressed ako, kuya. Kag daw halos hindi ako maistorya sang akon pamilya. Kag halos waay kinan-an. Kay daw waay gid ako sang gana that time. Kag isa pa, dawaay na ako sa tsakto nga pensar, kuya. Basta, sobra kalain sa pamatyagan. Kagamo sang pensar ko kag ambot, hindi ako kaintindi sang nabatyagan ko. Anytime daw feeling ko, mahunos ang pangginawa ko. Daw malumos ako sa sobra nga kasubo. Kag may mga denial pa sa pensar ko, nga hindi pa patay si Tupe. Basta tuman kagamos ang akon paminsaron, kuya. Tubtob nga nag-abot na ang adlaw nga ara na sa atubang ko ang iyalungon. Hindi ko na madinay pa ang kamatuoran nga wala na siya, Kuya Bibo. Daw mabugtuan ako sang ginhawa. Kag daw halos makatikang palapit sa iyalungon. Daw kandila ako nga nagaamat-amat kaupos sa kasubo kag kasakit nga nabatyagan ko that time, Kuya Bibo. Waay na si Tupe. Wala na ang tawo nga espesyal katama sa akon, kuya. Sino ang maglaom, kuya, nga kuhaon siya sa akon sang gulpiyada lang? Paano ako subong? Paano ako makapadayon kung siya ang rason para sa akon nga mabuhi pa? Amo ina ang akon na batyagan sadto, kuya. Wala sing tupong sa kasakit, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa kasugpon sa Heart Story ni Hazel. Kuya, ang sa pensar ko sadto, kung pwede palang halos ma-rewind, umabalik ang tanan, nga buhi pa siya, nga makaupdanay pa kami ni Tupe. Kagabi mo, kuya, sang adlaw bago siya madisgrasya, maski medyo stricto pa sadto kay pandemic. Namilit gid siya sa akon nga magkitaay kami, nga kuno ma-absent siya para makaupod ako. Kay grabe niya na ako kuno kamis. Naging super extra sweet siya sa amusad to nga adlaw. Liwat-liwat siya nga nagakupo-kupo kag nagakis sa akon. Kag ginabalik-balik niya hambal nga palangga niya gid kuno ako katama. Kag ang gusto niya kuno nga happy ako perme. Hindi kuno dapat ako masubuan. Kag tandaan ko gid kuno nga ara lang siya perme para sa akon. Hambalya pa. Basta, kung mag-inano pa kuno ang matabo, gusto niya kuno nga makita ako nga malipayon perme. Kag ka-weird bala, kuya? Kay grabe gid siya ka extra sweet. Liwat-liwat niya ako nga ginahakos, kag nagapasalamat gid siya kuno sa akon, kuya. Kay siya ang naging boyfriend ko, kag ginpalangga ko. Daw ka-weird sang kinapanghimo niya sadto sa akon, kuya. Kay ti halos every week nagakitaay man kami.
Kag bago kami magbulagay sadto kuya, ginhakos niya ako sang tuman kahugot. Kag ginambalaan nga, palangga niya gid ako katama. Kuya, sa karon mahambal ko nga wala ko palubos na baton ang tanan. Nga wala pa ako ka-recover sa kasakit nga nabatyagan ko sa pagkadula niya. May mga gabi o maski diin lang, maski sa jeep, nga kung madumduman ko lang siya. Especially sa mga lugar nga masaminamon na kadtuan o espesyal sa amon. Nagatulo lang gulpi ang luha ko kuya. Grabe kasakit panumdumon nga wala na siya. Kuya, salamat kay gintagaan mo ako sang oras nga makapautwas sa pagpamati sang akon masubo nga heart story. Sa katapusan, Kuya Bibo, ano ang himuon ko para makaumpisa liwat? Madamo gid nga salamat. Hazel of Oton. Hazel, thank you for sending your heart story sa amon. And I empathize sa imo sininga na batyagan sa subong. This is the saddest, depressing indeed, nga parte sang aton nga kabuhi. Ay naabala nga madulaan ka sang tawo nga tuman ka importante sa imo. Kag ginapalangga mo gid sang lubos. Circumstances sa life ta nga hindi ta mapaktan kag mapanghawakan. Kag kusa lang nga katabo. Hindi ta ina mapunggan. Amo ina ang realidad. Kay pagbuot sang kahitasan. Loss nga shake gid sang aton total being and even our faith sometimes. Kay tungod sa sobrang grief nga kasubo nga hinanakit tungod ang tawo nga palangga taging kuha sa aton. And how much more nga wala sing karason-rason. Death is natural, pero ang mga unexpected nga mga kamatayon, amo ini ang pinakamasakit batunon. But as always, maski gasgas na ini, may purpose ang tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi, Hazel. Maski mapait pa ina, ang tanan nga trials and happy times we encounter. Inatanan, pagbuot niya, Hazel, my friend. Too much pain, too much regrets, so many questions. Every time nga madulaan kita sang pinalangga sa kabuhi. But believe me, our faith in Him too will heal our broken heart from this darkest moment sang kabuhi ta. Time will come to heal you from this misery sa kabuhi mo subong. It's okay to grieve for a while. Samtang ara pa ang kasakit nga nabatyagan mo. But Hazel, magaabot gid ang oras nga magaayo sang kusa ang imo napilasan nga balatyagon. And all the pains nga gindulot sa imo. Siguro, maski si Tope sa piyak nga kabuhi, wala sang liwan niya gusto kundi ang mangin malipayon kaliwat. All the happy memories and moments with Tupe, i-treasure mo ina, and you can keep it for life. But leave all those pain behind for you to move on with your life. And lastly, Hazel, I do hope that you won't stay too long with this painful part of your life. And may peace of mind be upon you and healing for you to take another flight para makapanugod liwat sang new chapter sang imo kabuhi. God bless you, Hazel. Brought to you by MH Billionaire. Don't forget to like and subscribe.